Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Pizza 25 na bulan sang Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Antes ang pila ka mga isyu ang pinakadako nga balita subong ang pagtaliwan sang anay presidente sang pungsod Pilipinas, Presidente Noynoy Aquino. Nakibot ang tanan. Pero nagwa gid man sa panaysayon sang pamilya nga sulod pagwa gimanggali ang anay presidente sa hospital para sa medical treatment. Galing kay ginpakamaayo bangod pribado na siya nga pumuluyo, wala gin palayag ang iya sini ginabatyag. Tubtob nga alas 6:30 kahapon sang aga ini siya nagpahuway na. Nagtaliwan sa balatian nga renal disease secondary to diabetes. Sala ang pila ka mga pakot sa aton mga kauturan nga kanser salang ang balatian sa presidente bangod sang wala untat niya nga pagpanigarilyo. Bangod sini ang iya sini nga mga kauturan nagapasalamat gid sa pagpangamuyo kag subong man pag-upod kalisod sa ila pamilya. Disyembre pa 2019 gali sang inisya padayon nagasulod sa intensive care unit sa Makati Medical Center. O galing wala lang ginpalayag sa publiko ang ibalatian. Dialysis 3 ka bisis tagsa ka semana, preparasyon kuntani sa kidney transplant. Pero wala ini siya makatigayon kag nagtaliwan ini siya kahapon. Kung patay ng isa katao, ang tanan-tanan nagaupod sa kalisod. Bisan gani si Presidente Rodrigo Duterte nagaupod man sang pagtaliwan sang anay Presidente Benigno Noynoy Aquino. Napulo kadlaw ang ipatigayon nga morning sa iya sining kamatayon. Kung dumdumo naton si Presidente Aquino, kadamo man sa mga kayuhana nga nahimo niya sa pungsod Pilipinas. Dumduman nyo, daang matuwid, iya ina ni Presidente Aquino. Kayo ang boss ko, iya manina. Wala sang wangwang policy, iya manina ni Presidente Aquino. Pagpatuman sang K-12 education program, kag ang kontrobersyal nga reproductive health law, iyaman ina sa panahon ni anay Presidente Noynoy Aquino. Ang pinakaimportante sa tanan kag indi malimtan, ang
pagpatigayon, pagpakigbato sa anay presidente sa aton sini baybayon ang territorial dispute batok sa China. Ginpakigbato gid ni Presidente Noynoy Aquino nga sang ulihin nakuha sang pungsod ang kadalagan. Pipila lamang ini sang mga kahimuan sadtong panahon ni Presidente Benigno Aquino. Tigi na dumdum na to na ang iya sining mga hinimuan, ang iya sining pagdaliwan. Nagaupod kita sa kalisod sang pamilya Aquino, anay presidente sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 50. Masunod nga isyo idulong sa aton sang San Standard Time lasay 51 nakahapmas tubong ang mga hayahay naton dire sa Bacolod Government Center sa Kapitolyo iban nga mga kabanwahanan kag sa bilog nga pungsod Pilipinas sa pipila ka mga probinsya nakahapmas man ang bandera. Pagpakita iniya sang respeto sa nagtaliwan nga si anay Presidente Benigno Aquino III. Kapon sa nga gagulpi lang nakibot kita, gin-report nga ini siya nagtaliwan hubin pa kayo, 61 anyos pa lang. Si Mayor Bing Leonardia nag-isyu man sang mando ehekutibo numero 33 series of 2021 nagamando nga i-half-mast ang tanan nga Philippine flag sa siyudad sang Bacolod. Sa mensahe ni Leonardia nga nagbugtaw ang bugos nga pungsod sa masubo nga balita angot sa wala ginapaabot nga pagtaliwan sang anay presidente. Ginpasalamatan man ni Mayor Leonardia ang serbisyo ni Presidente Aquino para sa mga pumuluyo sang pungsod. Sa karon ang tanan-tanan nga kaalyado, tanan nga mga kapartido, tanan nga mga nagaupod kag nagapati sadtong administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino, tanan nagaupod sa ila kalisod kag magabisita sila ti abo na lang no kay nagkremit na ang anay presidente. So bisan paano sa pungsod Pilipinas bisan ano pa nga isyu wala kagdo kung magtaliwan na ang isa ka persona, ang tanan-tanan to nga mga isyu ginapahigad ina. Kag ang tanan nga mga kaayuhan, ang tanan-tanan nga mga handurawon sa kayuhan sa isa ka tawo ginapalaya gina. Amo ina iya ang batasan sang Pinoy. Ipahigad ang isyo upod sa kalisod sang nagtaliwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino.
biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Philippine Standard Time, lasay 58. Mayong tayo dumadayon gid ang pagtukod sang hospital sa Bacolod kay ilakip na sa pundo sang DOH ang pagproponer sang 2022 nga national budget. Suno kay Congressman Greg Gasataya, nalagdaan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang House Bill 6731 nga manginlayin na sa Akta Republika 11564 sa Malacañang kagabi, Huwebes. Bawa. Kung wala maatrasar ang kongresista, kung nakasakay gilayon, nagtambong ini siya sa ceremonial signing. Una nga gin-proponer, finansang 600 milyones nga budget ang among hospital. Pero suno sa kongresista, hindi pa ini sigurado. Bango dipindi pa kung pila ang ipasulod sang ahensya. Pero siling ni Congressman Greg Gasataya, wala na sang problema sa pagtukod sang hospital. Ang inapangabay na lang sang DOH amo ang duta nga patukuran sang pasilidad. Pero may 5 na ka mga prominente nga pumuluyo diri sa Bacolod nga daw handa na magdonar sang duta para patindugan sang hospital. So ang madugay nga handom sang Bacolod nun nga makaangkon hospital daw masanag-sanag na para sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive.
Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Standard Time, La City 4, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod